Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Sabado pitsa 13 na bulan sang Pebrero tuig 2021. Anano ang mga balita ka mga isyo nga aton arangkadahon para karon nga adlaw. Manog abot na isol atras ang mga baksin dire sa pungsod Pilipinas sa gihapon. Madamo sang aton mga kauturan ang gapang duha-duha pa. Kung kuhaan ta resulta, ang survey sang Okta Research Team, pinsarabala, 25% lang sa pumuluyo sa Manila, nga daw ready na nga magpabakuna. Sa survey sang Pulse Asia, 47% sang adult nga Pinoy ang nagpabutyag sang pagpangduha-duha nga magpabakuna bangod sang safety concern. Amot silingon, may rason bala si Senate President Vicente Soto nga magsiling telior ang ehekutibo ang Malacanang sa ila sini nga diseminasyon, impormasyon, pagganyat sang tao nga magpabakuna. Bangod sang isol atras abante jutay dua atras. Una nga nagpalayag si Presidente Rodrigo Duterte nga mag-abot sa bakuna, una siya nga magpabakuna. Umatras, arangkada si Vice Presidente Leni Robredo. Handa nga magpabakuna sa tubang sang publiko. Dinas na ni Senate President Vicente Soto. Karon, Senador Manny Pacquiao kag Amy Marcos naman, mga senador, handa magpabakuna sa tubang sang publiko. Pagtuluhaw sini nga mga report, si Presidente Rodrigo Duterte nagpalayag na maliwat nga handa man siya magpabakuna sa publiko. Depende sa advice sa iya doktor. Duso butong ini. So, ang pumuluyo, nagaupod sa pagpangduha-duha man, mapabakuna o kung hindi. Ang pag-abot sang bakuna, atras abante man, abante siya. Suno sa report, sini nga mga sinimana, isol naman sa kung ano nga mga kabangdanan. So ang buot silingon, dapat kung tani may ara bala, isa ka mabaskog nga diseminasyon sang balita, pagpabakod, paghatag, pagsalig sa pumuluyo nga mas maayo ang bakuna sang sa COVID-19. Ibutang tigid sa ulo sang aton mga tagpalamati kag pumuluyong Pinoy nga mas malala ang COVID-19 ikumparar sa bakuna. Kung mabakunahan ka, da makabatya ka na sang safety sa imo sini nga lawas, nga posible hindi ka matapikan sang COVID-19. Amo ni nga mga pag-deliver sa mga mensahe, ganyat sa aton mga pumuluyo nga magpabakuna. Dira kulang guro ang gobyerno. Dira nagkulang ang administrasyon. Nga suno ka Senate President Vicente Soto da failure sila sa pagpaatag sa pumuluyo, mag-inganyo sa pumuluyo nga kinanglan magpabakuna gid. Tiyari na gaginuwa-guwa na mga ngalan sa masunod nga sinimana siguro basi tanan nga mga senador, tanan nga mga kongresista magsiling okay, pabakuna kami tanan sa publiko. Kag sa amo sini nga tion basi magsiling si Presidente Rodrigo Duterte, bahala na, may advice kag wala sang doktor, mapabakuna ko kay demand ina sang tao. Amo na ang kinanglanon sa aton mga opisyal, kinanglan
kamo ang magapakita una nga magpabakuna nga makita sa publiko nga wala sa kung ano man nga matabo sa inyo, ang publiko yung masunod na. Ti publiko subong nahadlok, natahap, pamangkuton mo, pabakuna ka niya, una lang to ha. Ay, Klein. O kamo da mapabakuna kamo, niya Manila gamiana ya. Ay, puerte o. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:41. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yun kag negro sanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse,
Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Nagbisita si Presidente Rodrigo Duterte sa Clark Air Base. Gin-inspeksyon niya to ang mga bag-o naton nga mga sakayan pangkahawaan, ining aton mga helicopter, kag iban pa drones nga nagalin sa Estados Unidos, Poland, kag Brazil. Tikinupdan siya sa mga katapo sang media sa Malacanang. Pamangkot siya, Mr. Presidente, kamusta? Ano ang reaksyon mo? Sining karon diplomatic protest nga ginfile sa Pilipinas batok sa China nga ang layi sang China subong nagasiling sa ila Coast Guard luthangon ang mga bapor sa iban nga pungsod nga mag-agi sa tubig o baybayon nga ila panagihan gina-claim nila nga ila. Ti siling sang presidente niya daw hindi ko pwede makahatag matulutigdas nga tinaga batok sa China. Kaya niya kabudlay. Base kon ang akon pagpilak sang tinaga magdulot sang komprontasyon kag amo ang alagyan para sa isa ka bagay nga matabo nga hindi kita makasarang. So ambot silingon sang presidente, hindi gid siya pwede makahaboy sa masakit nga tinaga o kon anuman nga mga tinaga batok sa China kay base kon amo ining tunaan sang gamo nga hindi naton masarangan. Kay ang concern pertina mo, bisan si Defense Secretary Delpin Lorenzana nagpalayag na sang concern magud sining karon lahi nga ginpapanaog sang pungsod China nga lutangon ang sinuman nga magsulod sa teritoryo nga ginakabig nila ila, nga ginakabig man naton aton. Hindi pwede makanabigarda ang iban nga mga bapor halin sa iban nga mga pungsod lutangon. Tido hindi amo. Pwerte nga pamahog sa pungsod China, ti ginpamangkot ang presidente sa gihapon katulad sa kinaandan halin pagpungko niya presidente, hindi gid siya pwede makahaboy sa masakit nga tinaga sa pungsod China sa kahadlok nga base kon komprontahanay kag hindi naton masarangan ang anuman nga ara sa pinsar sang pungsod China. Kung sa bagay, wala kita mahimo. Bakal kita bag-o nga mga helicopter, bag-o nga mga gira pangkawaan. Wala man tapon mahimo. Bakal kita pulo, isa kagatos iya sang China. Soldado ta, milyon abi. Iya sang China, lapit bilyon. Asos. Amo na ginasiling nga mga chilang ganing pungsod China, kataruhon na Pilipinas. Mabato pa. Ti wala gid. Kung si Presidente Rodrigo Duterte pamangkuton, kung anong mahimo niya sa masakit kag mga makahaladlo ka tinaga sang pungsod China, niya hindi tiyata magkumprontar sa ila. Base bala kung maglain buot nila, kag kung maghimo sila sa tikang nga hindi kita makasarang, kalain. Sige padaog-daog lang kita. Total, migo taman ang China. Kung daw hindi kita kasarang, ihatag na silang ato na. Total, hadlok man ta. Total, ila man na ginakabig nga ila. Ihatag na para wala gamo Kaya hadlok man kita. Siya nga base kung bombardiyoong kita sa China ka magputi kalimutaw ta. Akalain. Lasais 49 na mabalik kami pagkatapos ini. Mga trabaho. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counter
counterpart sa Senado nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa Kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Pagkulong kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadika. Philippine Standard Time, las 6:54, Valentine's Day na boss. Ti ang mga kauturan naton ga preparar na. Sa may kulukwarta, guwa sila sa mga restaurant, hotel, kagiban pa. Sa mga medyo hulustuhan lang, pwede na. Sa sulod sang puluyan, enjoy ang bilog nga pamilya. Ang survey gani sang SWS, sining Valentine's Day, buwas nga adlaw, tunga sang pumuluyo sa pungsod Pilipinas, happy ko no sa o kung love life nila. Daw among Pinoy, wala yaga isol ang Pinoy bisan gapuraot ang pagabuhi, makasarang pa ya magyuhom. Tila binagid sa Valentine's Day, boss. Kung mayunod ang bulsa, tilagaw-lagaw, upo ng pamilya, kung daw wala ibakal bulak, pulo pagkaon na lang. Ang bulak, subong ka mahal-mahal, di ko may kulukwarta ka, nung malang ng mga 20 mil, nga 15 mil, nga bulakon, may kwarta ka. Pero kung wala ka kwarta, medyo hustuhan lang, dalaan lang sa mga kulukalanan nga makabayag lang at 10 mil, 5 mil, okay na. Kung wala gid, sa sulod sa puluyan okay lang. Bakal kada pansit, pagkatapos may pan kada, may soft drinks, okay na. Tulukay ka mo ka maghihumay, lab-lab na. Enjoy para sa aton mga utod, boss. Magapatrolya mga niyon, tanan nga mga pulis sa hotel, motel, lodging house, no? Para matuman, galibog lang ulo kos ni.
Kundi, libuton mo, bantayan mo. Natural, hindi mo mapunggan. Magluwas sabi sa mga hubines, hindi pwede. Magsulod sa mga hotel-hotel. Di, pagkatapos, proteksyonan mo para sa pandemya, para social distancing, ay kalain. Di karoon magsulod ng magparesto sa sulod sa hotel. Mas social distancing na sila. Dahil hindi amo, no? Depende na. Depende. Hindi mo na pwede masudlan to. Hindi mo na pwede Muslim police. Hoy! Pagsulod to sang babae kag lalaki sa hotel. Manukto ka na do, social distancing. Nagsulod na sila sa hotel kay may ay kabudlay ho. Dahil hindi amo, no? Amo na sila nga social distancing, sulod balay bla. Di magpamilya, ginulid malanda. Ay kabudlay ho. Sige Depende na sa mag-asawa, depende na sa aton mga utod na magsulod kamo sa amo sina nga balay kalingawan kung may social distancing. Total siradong kwarto, kamo nang kabalo. Basta ginapabalo kamo na may social distancing, kag delikado ang magbayluhan ay laway. Klaro? Pabati-bati mo na. Basibla kon sumala kamo, ay kabudlay. Pero siling sang aton mga doktor sa una, sa espesyalista, sa paghalukay ko no, madula ng kagaw, kay may paghigugma. Lain niya ang laway sang wala paghigugma ko mo, ti may kagaw na. Pero kon, nagahigugmaan ay, kag may gugma, wala kagaw. To na. Action Radio Philippine Standard Time, lasay 57. Mabalik kami pagkatapos ini. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yun kag negros anon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Timuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kitsa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, last 7. May namangkot din niya, Aksyon Fred. Taga-diin na nagdaog sa 246 milyones. Hindi ta na masugid, baho ka delikado. Kung nasugid mo nga lang kag lugar, kung i-disgrasya, hamak mo nga solo ang 246 milyones. Ginatago na ang iya siningalan. Ginatago na ang lugar para hindi siya mabutang sa delikado. Hindi lahog-lahog, 246
milyones. Puwerte nga swerte ka tao. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat baga dulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita. Kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Edin Aboso. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo